Sa good vibes, good sign. Ini ang pagkabig sang lokal nga panguluhan sang Cadiz matapos nga may nagtuhaw nga whale shark o kunbutanding sa ilang baybayon sang kahapon nga adlaw. May report si Romeo Subaldo. Gingakibot sa mga residente sa Barangay Daga sa Cadiz City ang paglabot sang isa ka whale shark o kunbutanding sa ilang baybayon kahapon sang aga. So sa City Agriculturist nga si Enrique Escaris III, ginreport sa ilang talatapan ang sighting sa butanding gani ila inigin parispudihan kag para matabog ini balik sa madalom nga parte sang baybayon. Wala man kuno sang samad ang whale shark kag mapagsik pagani. Posible nga nagapanginaon ng ini kag napalayo sa asini nga pamilya. Why sir daw healthy gid siya kay sa kwando pagsikit siya kaayo kang daw din namon basiga paningaon siya bala So nagtalang na siya, sir? daw nagtalang nakaseparate siguro sa iyaga grupo iya family. Nagalaba ini sang 8 feet kag may kalaparon nga 4 feet. Para kay Escares, isa ka maayo nga senyalis ang pagtuhaw sa butanding sa ilang nga baybayon. Kung ako sir personally good sign gina sir meaning healthy ang aton environment. Pwede nga mahambal ta nga feel good siya, safe. Kaga mo na abutan ta nga aton nga baybayon. Gintawag ng City of Wales ang Cadiz City kay May 5, 1967, nagdagsa ang mga balyena sa baybayon sa syudad. Sa kamuman nga petsa, gideklarar ang Cadiz bilang isa ka syudad, kag nagsugod ang Dinagsa Festival. Bangod sa pagtuhaw sa whale shark, basi may maayong balita na naman kuno ini nga dala para sa syudad. Pero isa ka bagay kuno ang sigurado, nga maayo ang baybayon sa syudad, kani nakalabot pa diri ang butanding. Nakabaton man sa impormasyon ng City Agriculture Office nga may nagakakita man nga dugong sa ilang baybayon. Gani plano nila nga i-explore pagid ang kadagatan para maproteksyonan kung ano pa ang dunang manggad nga nabilin diri.